Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o kung WHO, nasa tion karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira, amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask santo sa no mask no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman niya sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agud mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang
nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tigululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang ilakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makigupod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init
na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat maing adlaw sa inyo tanan mga palangga na mga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayuno naton ang katapusan sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Ihawak mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad. Wala magunahuna si Val nga nagahulat nga daan si Dalia sa iya. Kagtuyo kung tanit niya nga lansyon si Dalia, apang ginunahan siya sini. Gintiro siya, kag naigo siya sa kamot kag paa. Ginusisa siya ni Dalia kung sino ang nagsugo sa paglugo sa iya. Kagilayon, nagpanugid si Val nga si Ridin ang nagsugo sa ila. Bisan ano ang pagpakitluoy ni Val nga patawaron siya, wala gid siya naluoy. Ginpatay gid niya ini. Diri sini nga bahin, padayunon ko ang katapusan ko nga pagsaysay. Diri sa Provincial Jail. Dako ko ng insurance mo. Ganigin papatay ka niya sa akon. Ano? Oo, Dalia, oo. Gamatamat na luya ang lawas ko, Dalia. Kalamo na sang dugo nga nagagawa sa akong pilas. Basi mapatay na ako sini. Ang sapat? Sapat siya? Inalang galing rason? Kung nga ang aging papatay niya ako? Sapat? Sapat gid siya? Mga sapat ka mo! Dalia, hindi pa gituon ang armas mo sa tunga sang akong dua ka paa. Hindi, day! Hindi! Patay na siya. Kagdunot ang atubangan niya. Mahalin ako, subunggid. Mahalin ako! Bati ko nga may nakabre na sang perta sa unhan. Dito sa kusina. Masisikas Dalia na. Kas? Kas, ikaw na, Kas? Oo, Istoy. Ako na ini. Ate, piyo na. Ote, anong tabo? Bugto na liog pato? Oo. Ginbilin ko lang siya dito sa may kasagingan. Anong madason na matabo, Istoy? Ate, ang madason na nga matabo, masapwa na sa sang ronda. Kag ma-report ang barangay kapitan sa army nga ara sila kampo. Kag ang matabo, di ipasibangod na sa rebilde. Kag ang rebilde naman, masiling naman na sila nga kahimuan na sa mga army. Tulod-tulod na sila. Ani wala sang matabo sa kaso nga ginpatay mo. Wala sang may nakaibalo, ikaw nagpatay siya. Nakulbaan ko, Istoy, Nga, kulbaan ka, ho? May sila sa simo. Ha? Paminsaron mo na. Ay, sus. Ay, kung yakosar ka, ay, dugay pa na ya. Pila pang kontra mo sa inyo, aw, kay bundakon, tatukon. 3 pa, Istoy. Ay, kadamo gila, eh. Ubuson ko sila, Istoy. Ubuson ko sila tanan. Uy. Kung hindi ko pagbuhaton, ina, ako ang patyo nila, Istoy. Kag hindi ko na mahatagan sang hustisya ang kaugalingon ko. Ito gusto man? Mapauli ako, subunggid. Ha? Mapauli ka, Kas? Wala ka madlok nga patyon kanila? Manago ako kag sa indi. Patyon man gihapon nila ako, Istoy. Patyon ako sang bana ko. Agud niya makuha niyang akon insurance. Kag sa wala pa masapuan ang bangkay ni Val, kinahanglan niya makahalin na ako dire. Buligi ako, Istoy. Ha? Pati okay Sakyon ta ka sa truck ni Chuy Osteng? Ano na siya?
Nagabaligyan na sa mga saging pakadto sa syudad. Kag mahalin na sa dugay-dugay. Kay kung ang bus pangulaton mo, buwas pa na mahalin ang bus saya pakadto sa syudad. Ate, sige masakay na lang ako dira istoy. Ate, sige. Himusa ang gamit mo Kay dalon ko ikaw kay Tuesting. Ate, sige. Salamat kid istoy ha. Hindi ka ihan maumid sa pagpatay ko kay Val? Hindi Unanong labot ko na yaman. Kag kung parte kay nanay, akong bala kay nanay Silingon ko nga nahidlaw ng bana mo si mo. E di, may importante nga natabo sa inyo mo. Ate, oo buhatay na nga balibad istoy. Ate, okay Ay, do sila pa si Istoy. Nga wala pagyapon makatawag sa akon si Balman? Ano naman ang gisugo ko sa iya? Ano ba na natabo sa gago nga to? Napatay na ba niya si Dalia? Pero nga wala isa magpahibalo sa akon? Ate may balita na bala parte sa asawa mo? Wala pa gani Amo gani agin hulat ko nga makatawag si Bal? Pero wala isa makatawag sa akon? Basta ba kung wala dito sa signal? Kaya baro ka naman, bukit atong bakasyon sa asawa ko Pero piho ka, nga napatay ni Val ang asawa mo rin din. Oo piho na ina. Kag makuha ko ng insurance niya, gagastuhon nato nga duwa. Maayo kon amo. Ba nagsulod? Din, isa ka tao nga nagasuksuklon sa maong, kag nagatayas ang armas niya sa aton. Ba, sino ka? Hindi! Itiro mo siya! Hindi! Wala ako sang sala! Wala ako dira sang labot! Wala ako sang sala! Wala! Hello? Jeremy, malaing ka balita. Badong, ano nga balita? May nagtudas kay Boss Riden kag kay Dali. Ano? Oo, kinahanglan niya makapalagyo anay kita. O sige, dira ka na, bye. Hindi. Patay na si Boss. Si Boss Ridin kag si Dali patay na? Hindi matuod ini. Hindi matuod. May tawag nga nagataya sang iyang armas sa akon. Sino ka? Tulo ka ko sang maayo. Hindi. Kuha niya niyang kalo. Ay, si Dalia. Ang asawa ni Boss Ridin. Oo, ako matuod. Manukot lang ako sang utang, Jeremy. Hindi. Hindi pagitaya sa ako ng armas mo. Patay na siya. Mahalin ako dire. Tungod sang kakulba, nagpauli si Dalia sa ila. Samtang, sa ila naman ni Dali kag Ridin, hinali lang may nagsulod sa ila balay, kagilayon, ginpatay sila. Si Jeremy naman, nakibot sang hinali lang, ara sa luyo niya si Dalia, kagintiro siya sini. Sa pagpadayon ko pagid. Tatlo ginampatay sa sulod sa isa kagabi, Hepe. Na-identify na bala sila? Yes, Hepe. Nagpangusisa na kami. Ang isa mo si Ridin, si Vidya. Ang isa si Jeremy. Nagabaligya ini sang sikanhan nga salakyan. Napatay siya gamit ang kalibre 38. Paltik ang armas nga ina. Kag amo man ang nagpatay kay Ridin, kag sa kaupod niya nga babae. Kag sunod pagit sa pagpangusisa namon,
may nakita nga isa ka tawo. Nagapanapot siya sang lunsay maong. Apang hindi mapaktan kung babae ini o kung lalaki. Dasigang pagpangusisa, Morgan. Nagabaha ng mga reporter sa gwa, kag nagahulat siyang balita. May tip kami nga nabaton. Ngang tao nga nagapamatay na ispatan sa area nga ini. Kag nakordo naman ini sa mga pulis. Hindi na siya makapalagyo pa. Wala na sa sanglotsan pa. O ba, landong ato ah. Hinali nga naglabay. Siya na ina. Ang kriminal. Ang kriminal nga daw si Palos. O ba, ato siya. Ano ka, lagsong siya. Dulog! Dulog! Tag-ipata sa imo kamot! Ara, nagdulog siya. Abang, may ginakaptan ng iya kamot. Kag siya iya hawak. Ba, paano sa magabot? Unahan ko siya. Ha? Naigo ko siya. Palapitan ko siya. Ba, naghandom sa gihapon sa pagpalagyo. Nagbalo siya. Gintiro niya ako. Mabato siya ha. Aring imo. Ha? Ato, naigo siya. Naigo ko siya. Manawag ako sa backup. Ba, mga pulis? Kilala mo si Dixie? Ay, Dikoy! Ano ina? Mga pulis. Kamo ang ginikanan ni Dixie? Oo, sir, kami. Nga, sir, anong natabo? Nagbato siya sa amon. Kag ato siya subong sa ospital. Grabe. Ano? Sino ina? Pulis ayhan ina? Nasapo na balang bangkay ni Jeremy? Day Dalia, ako'y ini. Si Tasing. Si Chay Tasing gali. Buksan kong pertahan. Ay, Chay Tasing, nga tani. Day, si Dixie ato sa ospital. Kagrabe siya. Kagluyag kaniya nga mahambal. Ha? Nga Chay? Ambot gani Day, maluoy ka man ay. Gusto kang iniya nga mahambal mo. Kadtoi man siya ay. Ate, hoo Chay. Maupod ako. Ay, Dixie, ako ini, si Dalia. Dalia, salamat kay ginkaduan mo ako. Sila nila mapatay na ako. Ari ka na sa ospital. Mabuhi ka pa, Dixie. Wala kaso kung hindi ako mabuhi dahil patay ko si Redin kag si Dari. Ano? Oo. Patay ko sila. Gani. Hindi mapag-akuhan ang ila kamatayon. Tungod ako ang nagpatay sa ila. Dixie, nga ang ginhimo mo, ina? Nakahibalo ako nga ikaw ang mapatay sa ila. Gani,
ginunahan ko ikaw. Tungod, luyag ko, gapapatihon sila. Nga ako ang may kahimuan sa tanan. Dixie, nga ginhimo mo ina. Naa, Dixie. Likom sa himo. Kinsunod ko ikaw, Dahlia. Kagkapalo kaman nga kinahigugma ko ikaw. Dixie? Ako sang mahatag sa imo. Tungod bigado ako. Apa, ihatag ko sa imo ang akon kapuwi. Kinungot ko kapag bato sa pulis. Agad tiruhan nila ako. Luyag ko nga ako ang tanan mas sala. Ang buhaton mo na lang ang mag-ipos ka. Kagalalawan mo na lang ang kamatayon ni Reden. Ipangako mo ina sa akon, Dahlia. Hindi ko mabuhat, ina, Dixie. Ako ang nagpatay kay Jeremy. Kag kay Val. Palatsyon ko na lang. Amo si Badong. Ilimos na lang sa akon si Badong. Para kay Maret. Ipangako mo, Dahlia. Wala kasang lapot sa tanan. Ganag galapatay. Ga himo kin patay. Wala kasang lapot. Loya ko nga mabuhi ka sang malinong. Kagwala sang kinakahanlukan. Mapigos sa imo. Dixie! Dixie! Hindi ka patay! Hindi ka pa mapatay, Dixie! Dixie! Mapatay ako. Malipayon, Dahlia. Amo lang ina ang mahambat ko sa imo. Tungkol sa akon paghigugma. Ihalad ko ang akon kabuhi sa imo. Hindi! Nagpiyong na siya! Dixie! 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 Salamat, Dixie!
Madamo gid nga salamat sa imo. Napatay ang akon anak. Tungod nagbato siya sa mga pulis. Tungod siya ang ginpasibagdan nga amo ang nagpamatay sa mga tao. Subong, daw siya hindi ako makapati nga matabo ato kay Dixie, apang wala na ako sa mahimo. Samtang si Dalia naman, naglisensya sa akon nga mapauli sa iyay mata dito sa probinsya. Kag amo ato ang katapusan ko nga pagkakita sa iya. Kag ambot, apang hindi ko lubos mahangpan, kun nga ang isa ka babae nga pareho kay Dixie, handa nga itaya ang yakabuhi, bangod lang kay Dalia. Luyag ko siya nga basulon, apang wala na ako sang mahimo. Gani, ginapangamuyo ko na lang, nga kabay, maglinong na ang yakalag sa pihak kakabuhi. Tubtub diri na lang ang akon pagsaysay, ang tagpasakop, tawga lang ninyo kay Tasing sang Negros Occidental. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Kag diri natapos ang kasaysayan nga aton man ginhatagan sang kabuhi. Diri sa ato panatuntunan, Provincial J. Kag kami diri sa gihapon wala gid nakakalipat sa pagpangagda sa inyo. Nga kung kamuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa ato panatuntunan, Provincial J. DYWB Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo!